Hi! Kamusta tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Signature Blue for Men. Iyan ni siya ni Al Haramain. Te panglalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. No, te anon ni siya klase nga pahamot. Bali puno ni siya sang mga citrus kag masimutan mo gid ang geranium. Ang geranium isya na sa kaklase kabulak nga klaro simutan kag may jutay nga pagkatamis. Amo lang na, no? Te kasimple siya pero kanami na siya simutan. Angay gid sa tiyempo nga katamtaman, no? Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kon 16 to 27 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lemon, green leaves, bergamot, grapefruit, kag bitter orange. Na kadamo-damo na citrus, no? Nga prutas. Tapos, may mga green leaves siya. Wala gin specify kung ano nga mga dahon gingamit. Basta berde. Na. For the mid, we have geranium. Kag geranium lang. Baw, amo na siya ang gahatag sang hamot gid si ini nga pahamot, no? Kaklaro nga may pagkatamis. Klaro nga pareho sini nga botelya. Na. For the base, we have vetiver, patchouli, kag cedar. Ang vetiver, amo na siyang hilamon nga hamot. Tapos patchouli, gahatag pagkadalom, kag cedar, pagkakahoy. Te angay ni siya pang adlaw-adlaw bisan ano nga sitwasyon. Te, kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa kamong mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman. Bye-bye.